Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:57. Ang oras ginadulong sa inyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:59. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. I-check naton lahat sang panahon pero daw alang-alang aton sring provincial disaster management council. Sige lang, pakaronan takarona. Medyo ayaw man, kagmayo man ang lakat sang panahon sa aton sring pagpulo panilag. Pero tema na sa mga utod na aton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan. Alerto lang, 24/7. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tanan, diri kita sa pinaka-importante gito. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton
sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2 na subong nga adlaw, yara kita sa Martes, Marso 16, 2021. Aksyon Firing Line. And bukas na nga ton sini nga Facebook page ha. Type nyo direction radiobacolod.com.ph. Sa web na ton aring numero 0963 o kung sa ton sini nga text hotline 0963-757-0874. Nasa mga text nyo dira kag sa inyo sini nga chat dira via Facebook Live. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang palihog para mabasahan taman ang iban. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Tobdoblas 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Unahon tanidugay-dugay karon no ang ining pagpangluthang naman patay sa isa ka negosyante dira sa Maaw, Bago City sinigid lamang nga hapon. Aksyon Firing Line. Tutukan tanik karon gasakay ini sa iya sini Navara pick up no. Navara nga salakyan nagaduwag sang puti nagapulongko ona ni sa Francito may iigo sang bala ang iya sini nga bintana kag way nagagiho ang mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Kompleto pagin naton dugang pagin nga detalye sa karon plus ang initial nga investigation sang Bago City PNP. Aksyon Firing Line. Samtang patay man gihapon no dira sa Bago mayara sang 70 anyos sa may kabakungan ini kagabiho ginluthang man ni nagapulupungko lang sa hollow block sa gwa sang Ilapuluyan mga alas 7:30 ginluthang patay man. Aksyon Firing Line. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Police Colonel Romy Palge mga kaksyon nagapahalong subong sa kapulisan sa probinsya nga dapat mag-aligmat gid samtang nagabiyahe kung may katuan sila nga mga aktibidad sa dinman nga mga barangay, ilabi na gid sa mga lugar nga medyo maligwin, agod malikaw sa posible pagpananom sang ginatudlo ginaligar mga miyembro sang New People's Army sining mga ginatawag IED o kon improvised explosive device mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Ini kasunod sang mga nagkalahinabo sunod-sunod didto sa probinsya sang Iloilo tinalikdan nga semana no may pila ka pagpamanom sang IED didto kag may langway sang may mga pulis nga pulis nga nagkalamatay kundi may ara sang pilason. Aksyon Firing Line. Ang nokpo sa gihapon mga kaksyon 2,204 ang nagpareser na nga magpagbakuna. Kapulisan inisang Negros Occidental Police Provincial Office nga nagpalista na kag ana na sa priority list nila nga magpabakuna kon mag-abot na ang bakuna para sa ila. Aksyon Firing Line. Sige, amat-amaton tanay krama kaksyon la 75 na sa aton nga pagpangalagad.
Ang mga balita naman diri sa syudad sa Bacolod, sa Bacolod City Government Center, familyaran nagapangabay nga i-deploy ang pila ka mga miyembro sang Task Force Disiplina dira sa New Government Center sa tion sang Kagab-ihon kag bisan pa kani aga. Action firing line. Pertitod kadamo sa naga-jogging do nalipatan ng social distancing da. Oo, ang mag-jogging ka kinanglan may man face mask para hindi kapag hapuon. Pero mang-distansya dapat amuni ang i-observe nila. Action firing line. Samtang Bacolod mag-establisar sang state-of-the-art nga cold storage para maka-akomodar sang madamo nga supply sang bakuna mga kakson. Action firing line. 600,000 din nga AstraZeneca mo. 600,000 doses mga kakson ang ginbakal sa Bacolod. Agod sa pagbakuna sa Bacolod nun, damo-damo inikinanglan may storage da sila nga madamo-damo man. Action firing line. Sa probinsya nga balita, pagbalik sang biyahe sa mga bases, mga kaksyon, halin sa Negros, pakadto sa Cebu, Negros Oriental, kag Zamboanga. Ginhambala na sa ginpatigayon nga meeting sang gobernador o kon gobyerno probinsyal kay na. Action firing line. Nagaamat-amat na ginman bukas pero kanina kaladlokan kay gamat-amat kita bukas pero nagaamat-amat man timbuok ang numero sang COVID-19 sa matag adlaw nga tanan. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na karon ang iban nga mga detalye sa mga aksyon mga lugayawon kita gamay lang ang mga balita didto iya sa national paplastar talang patrol da karon duga action hensa. Sa balita nasyonal ya ang ang national karon ginahulat na lang base magdeklara kag magadeklara sang national emergency si Presidente Rodrigo Duterte sining African swine fever naman nga problema. O kaya nga ton sining Department of Agriculture ginahulat na lang ang recommendation nga pirmahan sang presidente para magdeklara sang national emergency. Didto abi sa Luzon area ginakulang ang supply sang baboy to subong. Action firing line. Bangod sining ASF nga ginpamatay atong mga 4 ka milyon nga baboy bangod sang nasambit iya nga virus o kon balatian man perti no. Action firing line. Tidyo to ang subong supply sa Luzon area sang baboy. Diri sa aton do okay lang pero mahal mang yapon presyo niya. Action firing line. Sa iban nga balita sa national, dito sa national nagbalik-balik gid sila ho kay may ang 17 ka mga alkalde dito sa Metro Manila nagdesisyon nga ang tanan nga mga minor de edad hindi anay makagwa sa tagsa nila ka mga puloy-an sa sulod sang duha ka semana magaumpisa sini nga semana sa bulan sang Marsyo. Action firing line. 17 ka mga alkalde meaning 17 ini ka mga lugar syudad sa Metro Manila mga kaksyon. Ang edad nga ginaprohibit sa paggwa anay sa sulod sang duha ka semana nagaedad sang 18 panaog mga kaksyon. Action firing line. Ari na nag-umpisa na sila sang lolo lockdown kag medyo pag-avoid anay lagaw sa mga kabataan. Action firing line. Ay nako naman. Ang iban nga balita sa national, Sinovac 1.4 million pesos o kon 1.4 million doses mga kaksyon ginalauman nga mag-abot sa Marso 20 o sini nga bulan sang Marso tubtob Abril. Ang ginalauman diri Marso 24 ang 400,000 doses mga kaksyon mag-aabot samtang ang 1 million naman nga ginbakal sang Pilipinas sa 28 sang Marsyo mag-aabot man. So madamo-damo na ini. Pebrero 28 sa nag-abot man diri ang donasyon sang China sining Sinovac nga 600,000 doses mga kaksyon. Action firing line. Palumba lang sa Sinovac kadto di saton sang ila sining sang ila sining bakuna. Action firing line. Tinagbakal ng Pilipinas ang 1 milyon ka doses iniho, no? Siring bakuna sang Sinovac, no? Mag-aabot ko no Marso 28. Tentative lang no? Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag kag mas ginpaisog ya pagid ang publiko batok sining COVID-19. Action firing line. Suno kay Duterte ining si pandemya hindi gid ini tuman ka bugat nga problema sa mga Pinoy.
ikumpara mo sa mga iban pagid nga nagaalalabot nga problema sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Hambal niya kaya tani, no? Kaya tani. Hambal sang presidente ang iya pagid gintumod diri, hambal niya nga wala hindi ta kamo pagbiyaan, no? Tubtob nga ara siya sa pwesto, hindi ni Presidente Rodrigo Duterte biyaan ang publiko kon pandemya kag iban pang pagahambalan. Ginatumod man diri ni Duterte ilabi na gid kuno ang mga nagapuyo sa mga squatters area. Action firing line. Mayo man no kay si Presidente Rodrigo Duterte nagapaisog bala sa huna-huna sang publiko. Action firing line. Samtang ang COVID-19 cases subong adlaw ara na sa 631,320. Nagnubo-nubo siya kay 4,437 ang bag-o subong nga positibo. Nagapabili naman sa 57,736 ang aktibo. Ang naka-recover diri nagdangat na sa 560,736 kag 12,848 na ang nagkalamatay. Action Brian Borden. Action firing line. Padasunan ko lang nga adlaw ang allegedly may ara sang memorandum circular nga ginpagwa ang Department of Interior and Local Government nga kilalahon ang mga miyembro sang Alliance Concerned Teacher o CONACT kag sa uman in-encourage mga kaksyon. In-encourage ginatawag Confederation for Unity Recognition and Advancement of Government Employees. Kilalahon suno sa DILG kung sa daysin o ini nga mga tawo, mga kaksyon ayhan ang bot silingon sini. Action firing line. Dason nga adlaw bla kay plastar tani sa aton sini nga pagpangalagad, mamangkot kita sa DILG kung anong bot silingon sini nga ang kilalahon gid ang mga miyembro sang ACT kag miyembro sang Courage mga kaksyon. Ini nakit-an nga memorandum circular sa LGU versus COVID-19 nga website sang DILG. Action firing line. Pero padasunan ta na alas 7:13 na sa aton nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. Sini matinion kwantang patrol sa padayon nga pag-imbestigar sang Bago City PNP sa pagluthang patay sining isa ka negosyante nga taga diri sa syudad sang Bacolod. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa inisyal kay na sa patrol mga kaksyon, ining nasambit iyang biktima, no? Nagaedad ini sang 49 anyos. Taga diri sa syudad sang Bacolod ini, partikularmente sa barangay Mandalagan, no? Partikularmente isa taga barangay Mandalagan, nagasakay ini siya sa puti nga Navara. May aras ang plate number nga FGW 297. Nakaparking ini sa kilid sang dalan dira sa may Purok Valero, Barangay Maaw, syudad sang Bago mga kaksyon. Action firing line. Mga alas 3:40 sining hapon nga natulupangdan ini ang biktima nga ara sa sulod. Kadang iya sining windshield mga kaksyon sa driver side may ara sang isa ka igo sang bala. Kagway na ini gagiho ang nasambit iya nga biktima. Action firing line. Ipalaragway taliwat sa patrol sa mga late tuners naton kung ano bala ini. May ara na bala sang investigasyon. Kumusta nag-alalabot naman ang mga pamilya sining biktima sa pag-insyende naton. Nagsaka ini siya sa porsyon dira sang Maaw agon magdulong sang krudo, no? Dulong sang krudo kag amo na ni ang natabo sa iya mga kaksyon. Action firing line. Aring patrol sa pagsaysay liwat sining nasambit nga balita. Patrol, mayong gabi. Mayong gabi action Bray, kag mayong gabi sa tutanan maka-aksyon ang patrol. Live kita nag-report diri mismo sa may Bago PNP. May angot sa isa ka shooting incident abi nga nagluntad sa lamang gabi diri sa area sang sa puro sa area diri sang Barangay Maaw, no? Malapit sa may Bangga Mining, Barangay Maaw, surad sang Bago mga ka-aksyon. Sining mga tinion diri yung dala sang katapos ng kapulisan ining salakyan nga gingamit abi kung ginasakyan sining isa ka biktima aksyon
Bray. Para masugudan, siguro ipa-confirm talang ang ngalan sining biktima kay Police Major John Joel Batus-Batusan kay para mabalaan ginaton no ang pangalan sining Action Brian. Sige. Sige. Kay ari today sa may Bago City PNP para at least no may identity na kita kag initial Manila no kung ano tong information nga natipon nila sa lugar sa krimen Action Brian. No? Again, suliton action dyan, may name kita diri, edad lang ginlawag ta, kay gusto naton pulis gidya maghambal sa ngalan Yes. sin action dyan. Oo, okay. Sila na yung pinaka-reliable nga magatag sang name, no? So, may gabi, no? Upod natin sa Action Bryce sa Piak Kalinyas. May gabi sa imo, sir, kag diri sa Action Radio Bacolod, sir. Sir, good evening man sa imo, kag sa imo tagpalamat sir. Good evening, Sir, sir. latest investigation, name, sir, exact address, anong information so far nga ara available sa police, sir? Sir, so far sir no, the available information, ang pangalan sir sang biktima si Hini Maalat Talaman. 49 years old, married, businessman and residing at Barangay Mandalagan, Bacolod City. Initial, sir, pag-abot sa police, sir, ano tong nakita natin sa lugar, ano na tipo ninyo sa information? Sir, gin-turnover naman sir ang crime scene sa Soko, sir. We will just wait after the Soko maghatag sir sang crime scene pabalik sa amon. Sir, confirm lang ang status, patay gid ang biktima, sir, no? Sir, maski ano sir, yung makadeclare na sir na sa status niya is the doctor, we will just wait sir pag mag-ano sir ang doktor. Okay. Sir, dito, sir, paano ka mo, sir, nakabalos ang ining incident? Anong information nga nagsulod, sir? Accordingly sir, mga around 3 or 4 may nagtawag sa station, may found nga ano sa lakyan nga sa silid. Sandalan. Yes sir. Okay. Eventually, sir, na-found out nga may amo to. May lalaki, may driver sulod, lifeless daw mo na. Yes sir. Susubong, sir, ano pa no? Ongoing pa investigation na to in terms of suspect, the rest kung paano natabo ang crime. Ongoing sir. Okay. Bali, businessman, engagement siya. According sa investigation na sir, businessman. Okay. Anong negosyo? Sige. Ang negosyo niya, sir, ano ko na, sir? Not really siya ano daw somehow daw caretaker bila nasa quarry. Okay. Hindi gid magaling siya tag-iha, do siya ga-manage, sir. Yes sir. So, subong blanco, pastor, no, ang police kaya tinaga-conduct pa investigation in terms kung sinong suspect, paano nagluntad ang krimen. Yes sir. Ongoing sir. Makiposted ng kasi no, sir, may gabi, salamat gid, sir, ha? Sige sir, good evening sir. Action Bryce, Police Major John Joel Batus-Batusan, ang Chief of Police sa Bago City PNP na Action Bryce. Okay. There is pero kung naton, may mga natipon kita ginang nga mga information dito sa crime scene. Ang lugar Action Bryce kung din nagluntad ang krimen para sa itong mga late tuner, ginangagaw lang natin si Sir Batus-Batusan kay pagkabot diri sa area na taming nangyari diri siya sa Gua Action Bryce. Ang crime scene kung sa ito maka-action ko katultol sila sang crossing meaning. And in crossing meaning, amo ni siya ang bangga pasulod dito sa may proper sang Barangay Maaw. So kung naling ka diri sa may syudad sang Bacolod, kung diri ka maglabay sa may Sumag, Padulaw, Patabunan, mga ka-action, kung diretso mo na siya, diretso lang na siya, and then may bangga, kadrama na kabaligya, ada nga mga lutanon, mga prutas, kagiban pa. Pagkabot dira sa area, maliko ka na mga ka-action, pawala. From Banga, going dito sa crime scene, mga approximately, mga 200 meters ang isip sa mga otoridad. And then, within sa kilid lamang sang dalan, it's a national road highway sa Kondaga Action Bray, no, sa aton nga paglantaw. And then, dari siya sa may left side, kung going ka pa Maaw, ang salakyan nga nagaduag sang puti, isa ini sa kanang isa na Vara Frontier, nga ara Action Bray sa kilid sang dalan. Actually, pag-abot natin sa area, naga-signal. Ang signal niya, diri sa may wala sa may driver side dampi Action Bray. Ang report sa mga otoridad is nakakita ang pila ka mga motorista sa lugar nga may ara dira sa lakyan nga halin ko sang alas 3
tubtob mga alas 10:30 sang hapon o pasado na connection bright, ara lang dras gid sandalan kag wala nagahalin pero ila nga paghangop do nagahazard. So mo to nag-report sila sa mga otoridad kag gila yung mga kadtong pulis tigson nila nakitaan nga gali sa sulod sining salakyan may isa ka lalaki ang driver mismo ang nagapungko sa may driver seat of course kag unresponsive but sining wala action bright naka-response sa ginahimo o kung pagpatawag abi sa mga pulis sa iya sa sulod sang salakyan. Eventually, nakita nila nga diri sa may driver's side, sa pinakadalom sang bintana, diri sa may seatbelt malapit nga nakadampi action bright, may isa ka igo o kung may buslok nga ginapatihan, igo sang bala. Eventually, pag bukas nila action bright, kita nila may pilas diri sa abaga, ining si Malaat Action Bray, gilawag naman to ni Police Major Janjol Batusan, may pilas ini siya sa iyang abaga. And ang information dito sa area kaina, paglantaw nila, naglapos Action Bray diri sa iya kilid. Amo to rason man ko nga pagkita sa mga otoridad sa lugar nagatakilid ng ulo nga nagahamboy diri sa may bangko no sang salakyan kag naganganga ining si Maalat Action Bray. Ako diri pagid sa mga persona nga kita naton sa lang man kuno isa wala sa sang upod wala sa sang kasakay abi ko wala sang pasahero pero ang iya karga lang sa pick up mga container nga wala sang unod. Sa lugar, eksklusibo naton kay nangan interview ang amo gining masami nga upod sining ni Maalat kag amo ning iya isa ka trabahante dito sa area. Pero batian sa Action Reports afternoon edition, ang hambal diri sang empleyado amo lagi kanong adlaw ni Action Bray nga wala sila nga duwa nakaupdanay puli. Kay kalabanan, kung nagbiyahe ini siya, upod din na sa iya nga empleyado nga ina. Galit kay subong nga adlaw, ang natabo be, may emergency ining iya nga empleyado nga interview naton. And then, wala sila kaupdanay. Ang lakap ni kuno siling ni Maalat, las 8 sang aga, nagabiyahe na ni siya, pakadtodra sa Maaw. Kay sa Maaw, dito sa may purok pader something nga gina-identify nila, may quarry, ito na sila Action Bray, nga ang quarry, ginapanag-iyahan sang tiyo sining ni Maalat. Tiyo, yang nagapanag-iya, siya niyang gaskaserbi bilang caretaker o kon ang nagamanage. Nagamanage lang gid saya, hindi siya ang tag-iya. Amo to nga time, ang ginubray na gali, gadulong na sa kuno krudo, digto sa may quarry, usually kuno twice a week. Twice a week nagalakat sa digto sa may quarry, dulong na sa krudo kay may duwa to na kuno ka mga equipment or heavy equipment nga gamit sila. No? Ginadulungan nila krudo kay tinagasigi to sila quarry Action Bray. And then kada hapon, kapulit na sila temprano pa. Most likely alas 2 ng hapon o kung earlier than alas 3 ng hapon ang butong pagsayar sa empleyado niya nga upod. And then upod na sila ko na pauli, galing timing subong adlaw, wala sila Action Bray kaupdanay, kaysa ni nagpakonsulta sa iyang anak na nabali ang kamot. Dugang pagid, according diri sa kayna sa aton nga interview dito sa lugar, ila ko pag dito wala man kuno sa problema, wala man sang kontra, wala man sa kaakig abi o kadibandra nga nakaenkwentro kining persona mismo Action Bray dito sa lugar, no? Sa eksena sang krimen. Pero mo lang ayo nila dito nga hindi nila bisubong ma-identify kung ano ang pinakason kung nga agin lutang ining lalaki Action Bray ining si Maalat. Nakuha na ito sa statement, ang bata, sila nga babae, nga wala lang nagpangalan. Actually, ang pagpangalan diri sa biktima, wala na ito Action Bray. No, nga Ano ko lang din pang Jollibee nito. Sir, sige sir. Wala na ito Action Bray, gingaan sang pangalan. Ining nga persona, kay gaayo sila, nga hindi Action Bray, no, maghatag sang statement. Amo to kay na-interview naton sa biktima o sa pamilya sang biktima, ang bata lang ang nakuhaan naton sa statement. And simple lang iya diri nga ginapangayo. Gusto ya lang sang hustisya Action Bray para sa himata o sa iya diri mismo nga amay. According diri sa iya, wala man sila kabalo nga may kontra bala ang iya sa diri nga bata o kaniya nga tatay. Wala mo ko na may ginashare sa ila. Wala man sila gina-istoryahan kung anong gakatabo abi o sa iya nga trabaho dito. Ang ila lang itri nga naibaluan is nagatrabaho ini. Kag kung magkadto dito Action Bray, diretso ni siya
pauli sa ilaman mismo nga puloy-an, no? Alam mo, report kita diri kay ina nga statement kapag sa hostisya, actually may portion diri ganing persona ang ang babae ni siya nga bata niya naga-hilibion action right. So, doon kayo sa sobra lang? Sabador. Trabahador? Management. Ano oras mo galing sa inyo kayo sa ato? Haga pa na sa Berlin. Mga ano oras? Sa Berlin, ma? Mga 8 or 9. Bali, everyday galing siya sa inyo. Oo, kapuling kasi wala siya may ginapitan. Wala makarakabating na may pamahaw siya. Wala man. Hindi, kasi na po class siya yan ako. Wala man, gilingin ka ni ulo ng buwan. Sana ayaw niyo sa ina, ma'am. Kasi naman nagpatay sa amay ko. Parang Surrender ko. mama mo. Action Bray, amo to ang kamay sang pagpaginamang lipot nga statements sang nagahilibion nga bata sining ni Maalat Action Bray dito sa area kay ina kay nagpadulong sila sa lugar sang krimen. Mga pilang edad sa tong bata man? Ang bata kay nang edad na ko na to ng mga 27 years old, ang babae nga ini Action Bray kay actually ato ang una gid nga nakaabot sa area kay nakabalo amo tong iya nga junior pa no siring biktima nga si Maalat amo tong una nga nakabot sa lugar gali kay bisan nga sa tuuna nga nakakadto nagpamalibad sa aton nga mga tagsang statement kaya pa sa emosyon kag kibot abi ang bata no sa natabo o sa kaimtangan siring iyang amay mismo Action Brian. Action dyan atong tawo nga na-interview mo kay nang udaga upod sa iya perme taga diin to siya taga diri man to sa taga Panwa sang Mursa. So nagkadto gid lang to siya pagkabalo niya namo sinabi. Kay yes Action Brian kay ang natabo ko na ginpabalo sila digto nga amo na ang natabo ang iya ko information kani nga nabaton na aksidente bala ang iyang amo. So kay siya ang pinakatapik sa iya amo ginpabalo siya and then upod sang atong junior nga bata sining ginluthang upod sila nagmotorsiklo padulong dira sa may syudad sang Bago Action Bray. Ang ila lang gid pananduman tuloy na aksidente lang gid mong ining si Maalat kag wala sa malaing iban pang natabo sa dili sa iya. Kay taga Mursa sa kay gali ang operation sinidin nila labot to Action Bray sa Mursa no ga-deliver pa to na sila sa mga produkto sa mga material sa Banwa o sa Mursa Action Bray. Actually dyan sa paglantaw mo sa salakyan kay na sa imo initial nga paglantaw abi may force nga ginpapahigad ini siya or sa paglantaw mo do kusang loob nga nagpahigad lang gining salakyan nga ini. Kung lang taon Action Bray, ining ang salakyan, kung ibisan pa ang nagamanay mo mahimo, nagpaigad ni siya nga salangid mismo. Kay ang salakyan abi, wala pa ginabutang sa pinakakilid sang dalan. Duga lakat pa siya, gamove pa siya, pero hinay lang siguro, antes naman sa ginlutang. Kay ang information pag sa lugar kay Action Bray, nga sang padulong kita dito sa area, pag-abot naton, pagpapamangkot naton, ang ginpalabot sa itong mensahe is, may ginatawgan ining lalaki sa iya telepono pero hindi pa ina ma-confirm kung aragid man dito telepono nga na-recover sa area kag may bala ko sino pinakauli niya nga gintawgan Action Bray antes pa man natabo ang krimen. Layo ang pamalay sini Action dyan da palibot ya talamnan no piyak kag piyak. Piyak kag piyak katubuhan Action Bray ang distansya sang balay antes pa man alin kabi sa may Maaw proper pakato dito sa may area sang ginluntaran, no? Action Bray, mga most likely lagan sa mga 150 meters. Balapit-lapit sa piyak naman, ang distansya na gadangat Action Bray, mga 200 meters ang kalayoon. Amo na medyo ilayo ditong distansya sa mga lugar. Kag hindi, ang mga, ibisan naman pa ni Malay dito kay ina, duway bro masyado may nakabati ko na no kay tiko lang taon isa lang gid sa lupok Action Bray mo butang ang nabatian sa mga lugar butang tabi highway ni siya pero hindi niya national highway gid Action na dyan ano nga damo nagalinabay gid yes hindi gid saya ano gid nga area do ka barangay road inigrok siya dyan barangay road sa yes sa Action Bray do Juan to Market Road gwa ya bala amo na siya oo dito pagid sa area kay ina kung makita naton actually na pagpapito natin sa lugar alasik ang kapitan mong sa barangay Maaw
galing kini pamalibad basta magatag sa official statement kay gandak man sila sa investigation. Gusto man nila maibaluan ang kabugusan nga detalye kung paano nagluntad inang shooting incident kag anong identity action bray sining persona nga ginlutang. Kon lang tawon ta sa lugar bisan tungang adlaw kadilutangon wala sa may makakita si mo kay wagid pamalayas palibot action diyan ano? Yes, kag hindi ang may galabay galing kay ti sino man maglaom guro black sombray nga mo garing matabo dra sa area mismo. Correct. Amo to nga ba kay na ni kapitan nga bisan siya nagapangayos nga mga detalye gikan sa mga pulis sa lugar. Waay gid sila makakuha sa konkreto gid nga detalye nga makapamatuod nga amo sila dira ang nagluntad action Brian. Isa man lang gid ka bala action diyan, way naman iban gid nga igo ning salakyan you know. Kulang taon sa palibot sa guaabi sa salakyan, wala na sa iban pang pil ang damage o kung igo amo lang gid to sa may diri sa may bintana sa may driver side malapit. Dito to ang igo ya action Brian no. Gintay maganaton kay nakuan sa statement si Kagawad Imbong Di Ocampo sa Barangay Maaw, pero mo to ilang statement no kinahanglan na nila nga kompletuhon may baluan abis ang nagluntad gid kung paano nagluntad din ang insidente dira sa lugar kay bisan kilala nila kay ginaragway to sa pinakamalidente sa babaw gali action bride duha ginato kakwari. Nga isa tagiya, ang tagiya mo amo niya. Lain-lain ang tagiya. Lain. Okay. So may duwa to kakwari dito sa may babaw kag do lapitana lang to na action bride. Amo pa na ang ila i-check diri no. Lain-lain naman ang tag-iya action na Brian. Okay. So far, bisan suspect, hindi pa nila mag-confirm kung ano, riding in tandem, may getaway vehicle, pero kinang information gagawa sa lugar, riding in tandem action Brian. May gamotor gin man gali. Posible may gamotor. Amo na ang ila dito nga ginapalabot na impormasyon sa aton sa bahin mismo sang barangay Maaw action na Brian. No? Tingala ka man kay bisan ako first time ko nakakita nga isa lang katiro ho. Laiban ang kalabanan nga mga amos ni rat-rata ng mga salakyan mo. Kag ilabi na nga ang area dra kalapad. Lapad. Kag kung gustohon gid pwede kay ka pinagusto parak mo kay katuloy maulamid nga iban. Yes, isa lang gid ka igo o ay nasang iban pa bisan nga lantaw ko di sa salakyan action diyan no. Yes, gid libot man na namon kaina ang salakyan. Pagka to namon wala gid no wala di kita to may makitaan nga mga iban pa gid nga damage sa salakyan. Sa sulod action by sa salakyan amo tong abi naton kay na may paglaom bala nga dasig masulbar ang kaso. Kaya paglantaw nato action by pagbukas ka soko may nakita kita nga dashcam. Okay. Kasulod sa salakyan may dashcam. Pero pag bati to naton kay ina ang gintag guba gali ka ng dashcam action by. Okay. So ang bala mo tayo kay ina dito sa area basin dashcam auto makabulig bala ko may na-record siya nga video at least may dasig ma-identify nga kung ano ang suspect sa likod sa ning krimen action Brian. Why man nga daw inukay ang sulod sa salakyan action diyan nga at a sort of nga maduda kita nga hold up abi or ano nga sitwasyon? Why action Brian kay na digto ang according sa police di sarado man kunong salakyan mo. Amo lang ito gali nakita nila nga do may may igo sang bala dito sa driver side. The rest sa sulod ginlantaw ka soko duway pagid. Bisan sa ring matanion abi ang soko wala pa makapasok sang report kaya pa sila sa may ospital. Wala din sa may funeraria action by sa may Baxter Funeral Homes diri sa sulod sang bago nagakandaka sang mas maid nga investigasyon may angod sining kaso sang pagpangluthanga. Kung may ideya sining pamilya prior sini dapat mag-cooperate sa pulis kaya dako na nga bulig para matrace kung sa sin o mga personalidad nga nakaistorya sini or napahog-pahog abi action diyan. Yes, amo to ganing inuna nato pamangkot kay na sa bata niya. Ang baliway mo sa kabalo kung may kontra o kung may pamahog sa kabuhi sa ilang amay. Pero ginasaligan mo to nga hopefully magkooperar ang ining pamilya sang ginlothang sining gabi action Bryce sa aton mga kapulisan. Kasi may reservation man to sa action diyan hangpan ta man ang sitwasyon kung magkinamos na mo. Gani kag ilabi na nga ara pa sila no sa estado sang Kasubo. Hindi pa sila gilan action Bryce katag sa ilang pagpahayagan sa mga otoridad. Sige. So far sa liwat na kaksyon ginaklaro naton nga bisan ining insidente sa pagpanutahang nagluntad ri sa may area sa barangay Maaw sulod sang Bago ang biktima ang residente sang Aeroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, sa sulod sang Bacolod.
Live report gikan diri sa gapon sa area sang Bacolod Bago City Police Station ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Salamat aksyon dyan sa patrol, direkta dira sa syudad sang Bago. Action firing line. Suliton tang biktima diri ginkilala sa kay Henny Maalat, 49 anyos. And ini siya ang may asawa, caretaker, no? Sang isa ka negosyo sang yaman lang mismo nga himataman. Ini taga Yanson 1, Eroreco, Subdivision, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Action firing line. And natabo ini nga pagpangluthang sa iya dira sa Purok Valero, Barangay Maaw, Syudad sang Bago. At natalupangdan ini mga alas 3:40 sining hapon, but ang kapulisan hindi pa sure kung ano oras nga ini siya ang ginpatay. Action firing line. Korte sa mga lechoners, ini siya nasapwa na gid lamang nga nagasandig sa iya sining pulungkuan sa driver seat mismo kay siya maning driver. Kag may pila sa abaga, may isa ka igo sang armas luthang ang iya sining windshield mga kaksyon o kon bintana nga dira nag-igo ang bala ang ining pobre nagangangana. Action firing line. Tipadayon pang investigation sang kapulisan sa sining nga matinian. Grabe yan. Alas 7:37 sa aton nga pagpangalagad. Ang report action dyan dulong sa aton sang Zanton Plus Urban. Ay, damo pa mga balita, no? Monitor gid kamo kay tutukan tani kung ano na ni ang biyahe sang series bus. Isa man ni sa aton Valyacar Transit man din nagauyat sa aton halin sa Bacolod to Cebu, halin sa Bacolod to Zamboanga. Kag iban pa nga mga destination sang series bus mga kaksyon, ano bala ang nagluntad, ano bala ang nahitabo sa meeting ay nabantayan naton para makabiyahe na kamo. Firing line. Inapagbalik karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Salamat sa mga nagatutok na halin pakaina, Pedrinia Ironman, si Madam Amy Esmeralda Dolido, Chivel, Bambi Ramos Histosani. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang Carol Montoya, gapamatigid kami sa Action Radio. Salamat. Guillermo Clarito, Action Bray, mayong gabi. Upo naman ang bugos nga persa sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra, sa pagpanguna ni Guillermo Clarito, gimo sang Mabini Coral, nagapadaguob na sa imo program. Salamat. Merly Dolido Magallanes, sige Clarito, again patamyaw lang, abyan ko nga madugay na nga nadula sa pananawan ko si Mrs. Milba Trinidad Sotomel sang Airport Subdivision. Salamat gid. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good evening, God bless everyone. Si Emily Aligarbes Nobles, good evening po, Action Bray. Monitor gid kami permi pamilya Nobles sang ginpanaan Moises Padilla. Ingat po lagi. Salamat. Alex Montesa, I'm ready to receive a free face mask ni Mang Kanor pero ang bakuna dungan lang kami ni Guillermo Clarito pa bakuna para dungan man kami magkurog kag magyuhom, Sir Bray. Ayun man, Action Bray, good evening. Baw ano na lang ni Action Bray daw kabudlay gid bala solusyon ang wala untat nga pagpangluthang sa aton nga palibot. Keep safe and God bless. Angela Liarte Gayondato, good evening, Brian. Monitor lang ko rin sa program mo. Si Angie Gayondato, Castillo Banga, Totong, Barangay Felisa. Jocelyn Juan Gabales Guliman, good evening, Sumbray. Watching live, greet lang kay Mr. ko sa bata nga si Janjan Des, kag sa Iloy ko Merle, sa umagad ko Janelle De Los Santos, kag si cute nga baby Dan Braille. Salamat gid. God bless dira. Salamat.
Si Carol Montoya, Alex Montesa, mayo ning initiative si Bray para sa restriction ta. Mga minor, hindi pwede kalumbayag sa dalan dason simana. Si Bray, if I correct nga abag-o lang na nadumduman man, kay tungod aware na ang gobyerno sa epekto sang COVID. Dito na sa Manila, sir ha? Wala pa na diri sa aton. Junior Mainit Rihon, kag hindi gid dapat magtabo di sa aton, ha? Good evening, Sir Brian from Barangay Bunga, DSB. Lilia Taton Araman sa Gardenville, nakatutok man, God bless. JM Mati, good evening, Sir Brian. Watching live from Barangay Maaw, Bago City Family Mati, thank you, good. Paul Spat III, si Malin Francis Cornell, nagamonitor man sa Cadiz City, Rhea May Ladjo, na? Good evening, Sir Brian. Monitor kami pamilya Ladjo dire sa Barangay Udjong, Moises Padilla, Halong gid pirmi, God bless. Alma Agravante sa Bater, Araman, Maria Ko. Si Ann Bella, good evening, Sumbray. Gamonitor lang ko, always here. Iloilo, Halong, get always. God bless you all. Thank you. Merel Prado, good evening, Sumbray. Patamyo lang family Prado, kag sinanay ko nagamonitor sa imo program. Si Reyna Lona Alila Ortiz, good evening, Sumbray. Pag-greet lang please kay Mama Marcela Alila. Basta 7 p.m. nagaplastar na siya pamati sa action firing line. Salamat. Imbong Diocampo sa Maaw, Leticia Pastrada nagamonitor man sa Barangay 5. Virgil Pinda, Sombray, good evening, monitor Celine Holmes. Gihapon kami now. Halong gid and God bless you always. And your family, salamat. Si Sir Eddie Laus Araman sa Victorias, Romlas Polisa nagamonitor man. As lang paano yung Bitcoin mag-invest big? Ay, nano ha? Paano kung wala ka pang investment? Ambot. Uy, kubalo. Okay, Bitcoin na tanan ng aton nga mabasa diho. Bagin buan niya giko action ilraise ang isa ka magazine guro ni. Si Jen Oy si Sir, nagamonitor man Action Bry, salamat. Pedrinia Ironman, always good kami nagamonitor sa firing line edition, especially to my one and only my palalab Christian Mosquira. My mother always watching man, Mama Judith. Thank you, Action Bry. God bless. Alex Montesa again. Kristen Minies Villalubos Araban. Good evening. Si Alex Montesa. Sir Bry daw nag-asod-asod na ang lutanganay. Daw nag-trending na. The ordinaryo na lang gid magpalupok sang gun control. Sang kada LGO wala bangkil o kon ma-regulate, Sir Bry. Alunan Suset Araman, Alex Montesang si Palay to Sibulan, Pasibo, Sir Bry, Villabol na road sang Ceres Bus. Pamati lang karon da, Sir. Salamat gid. Tanya Ramos, good evening, Sir Bry. Action Bry, shout naman dyan sa pamilya ko dira sa Barangay Granada. Shout out ni. Sige. Nel Zicharia Tupan, nagamonitor man sa Moises Padilla, tamyaw si Nanay Muray, gatong siya lang isa. Uy, paano naman? Iljon Marshall, good evening, Sir Bry. Liyog panamyaw lang sa mga avid listeners sa program Action Radio from Barangay Salvacion, Murcia. Family Marshall Cagumes, salamat. Bebstor Dilias, nagamonitor man kami diri sa Mars Transloading kay Chief Ronald kag Buknoy. Sige, Ironman, last na lang at di na to naglumpat siya. Akon kulitis nga hinablos kit-kit burikit Prinsesa Hercules. Salamat. Anthony Makilan, good evening, Sumbray, watching live from Matabang. Action, greet ko lang family Makilan. Salamat gid. God bless you, Action Radio. Salamat. Sige, relax ko, balik ko dugay la 7:44.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na italak na. Magasig pero sigurado. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:53, ginaendorso Firing line. Maayong gabi lang sa kay George Nullard, naga-monitor, Rodora Shoko, salamat gid sa pagtutok. Guillermo Clarito, Aksumbray, update sa weather, may ara kada, daw mabubo na gid ang kapaang, ning ulan sa bukid, nga bahin sa probinsya, salamat gid Aksumbray. Alang-alang sila, na. Usually nga, ton nga lakat sang panahon, pag-intro pa lang, amo na dayon, na. Si Camila Tupan Villar, good evening Aksumbray, watching live from Moises Padilla. Ginagreet ko lang si Nanay Moray. Nagapahunay-hunay bag-ulan tapos panyapon ang ilaman tupad balay. Naga-monitor man maayong gabi gid sa tanan-tanan. Sige, last 7:55 na. Ari pa de sa piyak amat-amat ton taman niya. No? Action Bray lihog lang tamyaw manghod ko sa sitio Iliranan, Barangay Kudkod, si Sunny Boy Visario, Adela, Jenaline, and ang nagapanamyaw si
Narcisa de los Santos ang handumanan. Bawati salamat gidra sa inyo. Ginatamyaw tamani ang aton sining mga listener dira sa may Gimaraso. I-greet lang ang hinablos ni Nanay Esther Bell na si Amigos sa Amigos Batchuyan. Concordia Gimaras. Dugay na siya nagapag-greet ko sa aton si Ren Paul Potato, no? Halin kay Nanay Esther Bell, salamat gid sa pag-monitor. Oo, salamat gid sa pag-monitor subukan no sa iya dira sa Gimaras ini. Pero diri naga-monitor sa aton sa Aksyon Radio. Action Firing Line. And si Sir Sunny Boy Magsipok no nagatutok man sa Srimat Tinion kag Sri Pamilya dira sa may Barangay Balabag, siyudad sang La Carlota. Alas 7:56 na. Check naton sa Aksyon Marlon Hinabia. Kadamo sa nagabantay sang biyahe na. Subong kay pwede ka na kapakadto pakariho. Oo, sa iban nga region, no? Ang aton sining nga basis mga kaksyon or ang Valyacar Transit daga plaster naman sa mga schedules nila. Pero ano bala ang pagsulundan? Ano balang nahitabo sa hinon-anon kay na? Reports. We have on the line Aksyon Marlon Hinabia. Ginadulongin sa ato mga balita niya sa D3 gabi. Aksyon na mayong gabi nagkasumaterta sang proposal sa gobyerno provincial sang Negros Occidental ang mga opisyalis kag representante sang Valyacar Transit Incorporated kon VTI kag managers sang northbound kag southbound terminals diri sa may syudad sang Bacolod. Ini may angot sa mga trips sang series buses. Alin diri sa Negros Occidental, pakadto Negros Oriental, pakadto sa Cebu, no? Pati nga diak sumbray sa area sang Zamboanga, no? Ang ining proposal gina-submit nila ini kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga kumadudubante si Diaz amo ni sa ang gintast ni Governor Bong Lacson na magasapol sa siring grupo sang transportasyon angot sa pag-o nga travel protocol nga dapat sunton kon i-implementar action pray. Ning mga proposal amo ning ruta nung laban-laban aprobahan, no? Wala pa naman isang final action bray. Ang desisyon nga amugid man ni, pwede ini nga dugangan, pwede ini nga buhinan. Ang ila sa nga proposal sa resumption sang ila sa nga biyahe, number 1 diri Bacolod to Magiti via San Carlos City. Via San Carlos City, basalikon maagi San Carlos City antes parusot dito sa Magiti City. Ikadua, Bacolod Canlaon City via San Carlos City gyapon. Tatlo, Bacolod Cebu City via Tabuelan. Sunod, Bacolod Zamboanga kag Bacolod Canlaon City via La Castellana. Dari sila sang bag-o madali again propose aksombrayng ruta Sipalay Cebu, no? Sipalay Cebu. Ang ilang sila again propose Bacolod Cebu via Tabuelan taga-apat ka trips kada adlaw. Ang Bacolod to Magiti via San Carlos taga-apat man ka trip. Ang Bacolod to Zamboanga via Bacolod to Zamboanga kag Bacolod Canlaon City via La Castellana tag-duha ka trips aksyon bray. Vice versa na siya aksyon bar? Yes, vice versa aksyon na bray. Okay. Sipalay Cebu tag-duha ka trips. Ngambal ni Diaz ang agreement nga ang biyahe aksyon bray way niya sang paparahay sa dalana. Terminal to terminal ni sir. Point to point. Correct. Point to point ang sobray. Ang pasahero antes saka or magsakay sa bus dapat naka-comply siya
sang mga requirements. So, dali action mark. Kung magpasibo siya abi via San Carlos, pwede dito sila kasakay sa San Carlos, ya. Okay, hindi, terminal to terminal lang yun. Okay, kung namon, di na siya maghapit to, gali, rikta-rikta, gid ni. Basta halis sa terminal, doon ka sa terminal. Ako na sa, plastada akson na bray. Pero ini tanan nagilaklaro ni Diaz nga inisal pa lang ni. No? Okay. Kaya masunod pa sila gamiti akson bray. Proposal ni present pa rin kay Governor Bong Lacson. Si Governor Bong Lacson mo ang mag-approve sini sa ulihi. Mayroon man gani dari akson bray gina-propose pa ng provincial government nga kung sin o yang luyag magpa-voluntary swab balakson bray. Inang mga wala sang i-present pala. Kagi swab kag luyag ya pagpaswab ya abot diri sa sunod sang Bacolod or Negros Occidental. Ang tama niya provincial government nga mag-swab sila. Akson bray sang bayad kay gobyerno mana kay magpa-quarantine, no? Ang provincial government may ara action price ang personnel o kung mga tao nga i-assign sa terminal kag dapat mayara man ang Valia Car Transit Incorporated. Okay. Gwa sila pinuligay sa action na project. Terminal to terminal nga biyahe part ini sang pagpasiguro sang surveillance system. Correct. Pamasur ang sumbray nga ang nagsakay na nag-comply tanan sa mga requirements nga gina-require kay ang Cebu kag ang Dumaguete, Zamboanga, di na sakop ang sumbray sa Western Visayas mo. Outside na. Outside na sila. Kinahanglan kung maghalin sila sa sining lugar sunod diri sa Bacolod or Negros Occidental, before pala magsakay sa bus, present sila action price ang tatlo ka mga requirements. RT-PCR test, negative result 72 hours prior sila sining biyahe. Ang duha pag ito, pagpa-register sa SPA system. Yes. Pag-download no sang staysafe.ph application. Ari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Well, duwa ka terminal man nga ato nga dugangan. So once the direction is set by Gov. Bong Lacson nga aprobahan na, ang details istoryahan naton with the Provincial Incident Management Team so that ang aton nga mga health nga employees no maka-deploy dito kay may ara man specific time man lang ang ilang departures and arrivals mo. Terminal to terminal ang aton nga ginaistoryahan. Ang incoming i-checkon, ang outgoing tan-on man naton kung naka-comply na sila. But of course, dapat ang primary responsibility iyas ang Valia Car. Kay gina-anticipate nila nga ang ila pasayro makapasar sa health protocols ang lambutan nila nga mga LGUs. The same way, man ang mga aeroplano, we trust also the airlines nga gina-screen nila, ang tanan nila nga ginapasakay sa aeroplano so that when they arrive here, ay problema ang pasayro. Makagwa kag makapuli sa ilang balay. Ang kabayo sa palayag ni Provincial Administrator Atty. Diaz. Namunuhan man ang sobriety ni Diaz ang pag-istrikto pa sa health protocol nga ginapatuman sa mga nagabalik na balang LSIs na ang APOROS na ginatawag, authorized person outside the residence, kay may mga insidente na action bray nga ang APOR kundi sama-sami otorisado sila, diretso sila, why sila nag-agi sa protocol, why nagpa-swab. Corona nagsunbray, positive kili sa COVID-19. Wow. Templo to ni Diaz sa tong DILG official bla, nga dito halin sa Iloilo. Di DILG ka, APOR ka, authorized person outside the residence.
Why ito ang sobra nag-agi sa, sa protocol, why ito nagpa-swab. Nag-attend to sa isa ka activity dito sa May Negros First Residence. Gumurahon nagsobra positive dito. Damo to sa mga close contact. In quarantine, pati si Governor Bong Lacson na dalaig pa ganito ang sobra mo. Di kayo duman ko na may ginpagwa man ang statement man nga mag-amo ng mga official be exempted sa mo amo na action mar mo. Labi na may basihan man sila o galing kay diri sa Negros Occidental na piyaran guro ang sobra ang pag dugang damo sang COVID-19 active cases nga ang kalaban na nagapadugang LSI tagapur. Correct. Ang domestic cases na ito nagsumpray di nagdutay na lang niya. Talo pang doon dari hambal ni Diaz kung nga ang pating apor subong dapat i-strictoho naman. Kung kinahanglan i-swab, ipaswab sila. Kaya man, imbes nga naglapot na kung tani 58 ang nabilin nga active cases nagligad nga bulan. Makasabong 171 na ho. Wow. 171 action bray kag ang pinagadamo da hambal ni Diaz ang Calatrava kay ang Calatrava damo sa mga LSI hali sa Cebu magapuli dira sa Calatrava. Mo ginang lain da. Oo, 120 action bray sa mga nagdugang sa active cases niyo LSI ni. 30 apur hambal ni Diaz. Ang Calatrava may 22 sa subong active cases. Number 1 sila sa pinagadamo. Kinasundan sa San Carlos City. Nag-15 naman ang San Carlos. Nagliga ng single digit na rin mo. Tatlo action bribery. Amo ang katatlo check ta. Kay kagagmay isang liter. Bigay patalati pagulang. Are. La Carlota City 13. Mga double digit naman iho. Ang ikaapat, pareho ang Escalante kag ang Victoria City nga may 12 ka mga active cases. Ang LSI nga nagpositive sa Kabugusan, 1,335. Ang Apor nag-116 na. Kabugusan ina nga Negros Occidental. Ring update hulapon pa rin next meeting base na sa meeting aral na si Governor Bong Lacson kaya magkapagawa na sa Lacson Price ang decision maprobahan any proposal get submit sa provincial government kung pagbalik sang biyahe sang pas ang paghabalot. Pero why pagin man na botang action mar ang tentative lambing nga date abi ano kung saan o ma-start? Why pag sobray? Why pa kay after sang approval ni Gov Lacson i-submit pa nila ni sa bayan sa LTFRB mo. Ay, okay. Kadamo pagli proseso, no? Hindi ni pwede nga i-resume lang yung sige action na bray. Labi na gati nagapangaman pa ang Negros Occidental subong. Posible guro ang mga bases nga gamito nila ang plate number ni guro dapat amogin ni sa mga contact tracing Blackson Bar, no? Correct. Stricto ho gini dapat kung apat lang ka-trips kada adlaw. Kung na duha lang gid, no? Ang umpisa sang adlaw kapag biyahe mo na nga to sa ringa banatayan ng sumbay kaya pag iba desisyon hindi kung pagbalik biyahe ibalik ang full capacity sa pagina galing kiting series na to ni Action Mar diri daw na liwat naman ang ilang mga bangko da mo may distance na mo gani man tiambal ni Diaz namunuhan man to kag nagkapamangkot man to sa baray ang Vallacar kag ang representante sang North kag Southbound Terminal sila nga magbalik ta na ibiyahe itong i-propose namon ni pwede man kami kabalik full capacity or 50% gyapon capacity nga pamangkot ang sobray sa subong way para sa sapat. Okay, sa nagligad kundi ang mga ining Vallacar ang ilang bangko daw apat na duha sa piyak duha man sa piyak dalan sa tunga Action Mar no damo sina. Subong kuana na tatlo na Action Mar tatlo na lang way nang isa. Tatlo na lang. Tatlo na lang kay gindistansya na gid nilaya kada bangko Action Mar ang dalan do nagduha na kabilog kay may isa sa tunga sentro kag isa sa side by side. Kung base ko ni balik ang sumbray sa full capacity bla. Mo nang lain da. Kag kibot naman bla. Ining 171 base double way ta magida pangayo no. Paano pa niya? Kung obserbahan pa sumbray siguro ang first, second, third kaadlaw nga implementation sa ning biyahe.
Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, salamat Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial. Anganon taniya, no? Kaya nga ton sining gobyerno provincial, wala iniya nagadali mga kaaksyon. Naagwanta taman gani sa sulod sa isa ka tuig nga wala biyahe, subong dali-dalion tani kag magproblema kitabi. No? So, ti mayo na ngay plaster todo-todo antes nga dalon sa publiko ining schedule nga ini date kag dapat may monitoring gid ini, no? May monitoring gid ini. Agon nga hindi kita magpinalagpatanay dire kay nga base mo ning umpisa nga magbalik ang numero sang kaso ni COVID-19 sa pagkakapoy na. Action Firing Line. Sa pagkakapoy na. No? Kasi mo na ang may mga kayong Valyacar Transit, hindi man basta-basta sila nga magdusmog man. May mga protocol sila nga ginasunod. Sa nambal ko na, ang ilang salakyan subong o kung ang Valyacar Transit mga kaksyon, ang mga bangko nila na plastar na nimo. Humalin sa nag-umpisa ang biyahe nila last year, nga gintugutan sila within Negros Occidental gid lamang. Ang nagabiyahe sa ilang mga salakyan ni saway pa nakasakay. Ako nakasakay ko once, ano? Tatlo na ni ka bangko. Hindi na ni kay ang usual sang salakyan ngayon ng tagutok bala. Sa piyak, 3 ka bangko gatupad gina mo. Sa piyak, 2. Daw mo na 5 tanan. Subong ginkakas atong 2 kag ginlapta ini. Isa sa kilid sa right side, isa man sa left side, kag isa sa tunga. Di may social distancing. Action Firing Line. Tigaling ko magbiyahe kaya long distance pakadto ka sa Cebu, Zamboanga kag din pa nga parte sang destination nila. Kinanglan man na nila mabuta man ang ila salakyan para makabawi-bawi man sila sa krudo nila kag sweldo nila tawo. Action Firing Line. Tilang tawon taniya, no? Sa isa kadlaw 4 ka biyahe vice versa. Okay naman na. Matsyag ko ganito, hindi pa na mapuno gin masyado kay amo nang hambal na ton bla ang iban subong tamad man magbiyahe kon damo requisitos. Action Firing Line. Kung damo requisitos kada hindi man lang importante mga tao tamad magwa bangod sining pandemya mga kaaksyon. Action Firing Line. Anyway, sa balita ni Action Marlon Hinabia, ginadulong man sa aton sang D3 Brian Borden. Action Firing Line. Last 8:12 na sa aton sining nga pagpangalagad. Ang ining nga bahin ginadulong man sa aton sang live Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugayrat sa dahon tamaning balita gikan sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon with Action Dale Salazar. Ining balita diri sa Bacolod ti ginaplastar naman, no? Ginaplastar naman ining bulutangan sang AstraZeneca. Ginatawag nila nga state of the art kuno nga cold storage. So ang tawon tani pila naman ka milyon gastohon sina dire. Action Firing Line. Halalungan ni kay base ibla karon kasadyadan sa kwartang ginahambalan. Samtang familyaran, Vice Alcalde sang syudad nagpadapangabay nga i-deploy ang pila ka miyembro sang Task Force Disiplina sa NGC kon gabi. Bisan way pa rin nangabay si familyaran, wala gini matalupang dan sang Task Force Disiplina. How? Action Firing Line. Manano na nga kaklaro na gina sa mga tao da sa pagkadaghanda duway gid suhulat pati suguon action hands. Action Firing Line. Dibla no? Nano na muna ng trabaho ta mapasugo pata iya. Dapat ya outright ya kadto kamo to kang magpangsaway dayon di kay munuhon pa kita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Si Batyo Bats, hello, good evening, Sumbray. Greet ko lang akon mga utod Josette Patab. Good evening sa isa ko kautod sa Texas nga si Josephine Rice. Good morning sa aksyo akon diri subong ya sa Case A. Good afternoon. Gapamatigid kami permi sa inyo Aksyon Radio. Salamat. Hilda Catalogo Vicente, good evening, Sumbray. Watching from Manila. Salamat kid. John Villarosa, good evening, Aksumbray. Ask lang ko ano requirements ang APOR subong Aksumbray. Diri sa aton so far why nagidman masyado, no? Michael John Siso nagamonitor man sa Chato Elias Paranaque. Corey Bidaha Araman sa Kuwait. Chris Vilma Reyes sa may Eastham Street, Barangay Estefania, God bless. Fred Silor Flores Guriñay. Great ya lang mga mayong taho sang Moises Padilla. James Candelario, Sir Bry, good evening. Always monitor kami firing line. Thea Candelario and Tricia and Emily Candelario sa Silay City. Madeline Diaz or Marlene Diaz, taga-monitor man sa Barangay Sumag. Noel Amar, salamat gid. Tamyaw si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Thank you gid. And Olit Defi. Si Rolf Iyes. Sir, saliva test okay lang. Though o gina-accept man na di subong pero usually kwan gina di RPT sa ilong gid bla, no? Gerald Hermino, good evening, Sumbray. Monitor kami always di Villasol, Bayawan City, with Nanay Mimic kag Tatay Unyot and family. More power, Arb. Salamat. Milagros Morales Araman sa Barangay Maaw. Kativer, good evening, Sumbray. Monitor man, family Viray, Gonzaga, Nora Maricrids, Mitoy Bibot, Siridon sa Barangay Araal. Lolit Atos Digayo nagamonitor man, God bless. Si Krisha Blas Araman, nagatutok man. Ang iban balikan ko karona. Las 8:17. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
Magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 8:28. Action Firing Line. DTX mga kabataan nga si Roy De Los Santos ang Barangay Botuan, San Enrique, Negros Occidental. Sige. Action Brian, monitor lang kalagabi si Del Mondo Nigelia. Ha?
Barangay Can Roma, Pontevedra. God bless, gid ba? Salamat dira sa inyo, no? Si Nanay Belen Araman, si Krisha Blas, salamat gid. And si Jocelyn Liboan Dispoho Araman nagatutok na. Si Nanay Bibing Dagia Bautista. Good PM Action Brian, monitor lang kami di sa Lizares, Barangay 39, Halong God bless. Salamat. Hilda Catalogo Vicente, naga-monitor man. Hacienda Palencia, La Carlota, Siri Pamati, gid sila ni Aragon, Nazareno, sila ni Norman Cagleya. Salamat gid sa pag-monitor. Lilia Taton, si Hasmin kag Andre Albarracin, naga-monitor sa Davao. Good evening, Bri Hambal ni Andre, stay safe and God bless. Salamat gid. Melchorita Ferrer, nagatutok man sa aton sining pagpangalagan. Last 8:30 na. This time we have Action Daily Salazar Mag-Aksyon. Check na to na yung sining mga balita. Gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Kaya natalo pang Dani Vice Mayor Elcid Familiaran nga daw wala gid sa may nagapangsaway sa mga naga-jacking dira sa New Government Center. Dahmo da tawo. Kung gabi may nagabinaligya ina dira, okay malana kay ti bulig ina sa aton nga mga utod. Pero kung kaysa daw kalipat sila sang physical distancing. Action firing line. Tinapika yung iban mga kaksyon. Subong man pag-aga, damo man naga-jogging mga kaksyon. Pero ano ba lang dapat kahimo on dire, no? We have Action Daily Salazar. Sa aton sining linya mga kaksyon. Last 8:31. Mayang gabi kay Rimar Hicano Halyasgo. Naga-monitor gid sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Si Sir Christopher Redfeld Arama naga-monitor. Thank you gid. And Joe Abuana again. Thank you gid sa pag-monitor mga kaaksyon. Good evening, Action Bri. Monitor kami diri Barangay Naga sila Carlota, Mercy kag Boy Salmorin Easter kag Carlos de los Santos. Action Bri evening, greet ko lang akon family sa Barangay Ayungon, La Carlota, Kupan, Diezmo, Kupan kag Ruel. Maylin naga-monitor sa aton sila nga pagpangalagan. We have Action Daily sa Action Daily may gabi. Action Bri naton sa action si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran regarding ini sa observation bilang kada weekend kada weekdays Action Bri madamos ang tao dira sa area sa Bacolod City Government Center. So gitahig rin ni Vice Mayor Familiaran nga si Action Bri nga nakaistorya na ini kay Task Force Disiplina Action Officer Walfredo Gilingo kag nagpangabay Action Bri nga kung mahimoti butangan dira sang pila ka mga miyembro sang task force ang i-deploy kun gabi sa area sang NGC para magsuway kag mag-remind sa mga nagalagaw ilabi na sa mga pamilya Action Bri nga magtuman no sa mga health protocol ilabi na ngayon sa pampubliko nga lugar. Pero dipahag diri sang Vice Alcalde nga sa iya pananawan Action Bri mas safe dira sa area sang NGC bangod ang mga grupo-grupo dira Action Bri nga nagatilipo nagalagaw kun gabi weekdays man ako na weekend pamilya Action Brian mga maghimata nga sa siya di iniyang sitwasyon mas safe ikumparar kunyara kaya sa restaurant or ilimnan nga upod ng Action Brian mga abyan mo kag wala kayo nakaibalo kundi sila nagpadulong nga lugar kundi sila nagkadto. So amo ni ang pananawa na sang Vice Alcalde nga pisati makita dira nga nag-amat-amat sa damo nga tawo ang mga kabataan Action Bri nga so sa Vice Alcalde ti ang iban board sa balay stress na bangod sila gina pangatubang nga pandemic kag luyag man nga magpaliwaliwa ko na kagabihon na Action Bri another suggestion sang Vice Alcalde amo ang pagtap naman sa mga posugay nga nagabantay sa NGC na kung mahimoti makatulutamwa din sila sa area no especially dira sa BGC grounds Action Bri kung sa diin makita na kada gabi especially kung weekend ang pagdagsa sa mga pamilya dira sa area. Pwede pila man lang magsaway-saway sa naman post man lang Action Day la. Yes Action Bri kag another suggestion since pera man dira sang existing mga sound system Action Bri patukaron bala kon na gabi kag regarding sa mga advisory mga protocol ag mga regulation nga ginapatuman sang Bacolod Emergency Operations Center. Aring tingog ni Vice Mayor Alcid Familiaran.
Well, kung nantawon mo dira, weekends, hindi man yung weekend siya. Every afternoon. And nantawon mo, ang groupings dira, family. And daw safe man. I think bored na and stress. O nabla break, kung nantawon mo familia, mo idalong kabataan nilang gagmay, dalan mo. Mas delikado yan ara sa restaurant kani or ara sa ilimnan. Friends lang kamo yung ganap na. Iniya family ni one roof lang ni sila eh. So not that dangerous. But then ginkuan ko kaginat yung ko kami walking ni taba dilindo but I advise him ang ibang members ng task force disiplina i-dispatch siya during night time. Okay. Oo. O isa dira ka kon napa-ingisi man ko dugay-dugay isa dira ka approach natin through sa aton sound system day remind ta ang public. Okay. But ako lang tao kalabanan the action bail sa pamilya. I see. Kaya kung kapalayo man sila sa hindi nila kilala. Ngayon ko na-notice mo no? Ko. Oo. So meaning Vicing Task Force, galing ng mga members, usually daytime na ginita ng ilang operation. Daytime lang. But kung may mga request, pwede pa man mga-dispatch sa nighttime. Just to remind lang ito kung may... Or dala na lang mamasyar mo ko karon siya kay Colonel Guara na ito pwede pa man lang sarang puso na ito. Si Vice or Elcid Familiara, no? Tayo na ang usually lang regular yung operation sa mga members ng Task Force Disciplina, Daytime Action Brian. So sunod siya kami mga request tira nga kung mahimo hatagan action or tikang ining pagdagsang tao sa NGCT amo to yung recommendation kaga pangabay sa Task Force nga kung mahimo tira ka mga members ng Task Force Disciplina o posto guide dira abi i-deploy dira sa area sa Bacolod City Government Center. Bisan sinoda pwede makapangsaway action na dayla. Yes, action bray kay mula nagamatamat buhi or revive ang ekonomiya kag mga activities diri sa may Bacolod City, especially dira sa may east nga area, action Brian. Gani man. Subong adlaw nagpatigayon sa pinakauna nga pagsinapol ang City Advisory Council, ang chairman diri amo si Vice Mayor Alcida Familiaran, separate ni action Brian nga council sa City Peace and Order Council. Ining City Advisory Council yati composed ini siya sa mga nagkalilain nga mga law enforcement agencies like mga NBI, PNP, DILG, may DepEd Action Brian kag iban pa dira no nga talatapan sang gobyerno. So isa dito sa mga gintalakay kag palayag ni Familiaran since ni pinakauna nila nga pagsinapos subong nga 2021 ang yes nga pangabay sa Bacolod City Police Office or Station Commanders nga once action bray nga mayara sang nasolbara nga krimen diri sa may syudad sa Bacolod dapat magpatigayon sang press briefing or update ang kapulisan action Brian sa mga tapos sang media para bala ma-inform ang publiko nga hindi tanan nga crime or mga murder case diri sa may syudad sa Bacolod mga unsolved cases action Brian. Amo lang bali pamilyara niya kung mahimo ti-challenge ni sa PIO or sa BCPO dira or mga station commanders nga magpatigayon sang press briefing para i-update ang media regarding sa mga solved cases action bray in kaso nga may mga krimen nga magluntad diri sa may syudad sang Bacolod. Kasi siya sabi sa alkalde kung panumdumon niya sa public action bray ng mga nagluntad bala nga mga shooting incident diri sa may syudad. Ang panumduman niya ka tower perception is wala gid sang may nasulbara wala gid sa may nasulbara nga kaso. So, mating ang suggestion sa BCPO, PIO, or sa mga station commanders, na kung may mo conduct dira sa press briefing, i-update ang media, kay sunod siya, hindi mantanan nga killings or mga shooting incidents sa syudad, mga unsolved, kay may pipila na nga solved cases action na Brian. Balikan nato lang tingog ni Vice Mayor Familiaran. Well, ang atong crime rate, nubo siya. Only that nga, ining sa mga murder na kwan.
na cases naton, wala ma-report sa public nga ang crime solution. So may perception ang publiko nga unsolved ang mga cases. It's not true. So I think ang ila PIO may dako na din role or press briefing. Diba? After ng krimen, may press briefing. Kung may crime solution, mag-press briefing ka niya. Kaya yung parang ang publiko, mga konseye, na-inform mo siya. Di ba, ang perception natin tanan na unsolved ang mga cases which is not true. Command ng public ang police visibility. So explain nila, katabalo ka lain yung pag-explain kung thoroughly, kung kamuya ang inyoya na kamong expertise mo. Unlike sa amon politicians, kami niya, kung na niya, TRPR na, way nagkapuno pituod. Di ba? From the horse's mouth, yung magalin, lain niya mo. Okay. Ng tao, action bill, demand ng police visibility. May police. Imagine mo, i-divide lang police sa 16,000 hectares mo. Imagine mo, paano po mag-visible ang police, sabi, kay 48 hectares ang iya i-secure sa kada police. Di pa, no? Sa visible iya area of responsibility, 48 hectares. So talagang kulang ng dang i-explain mo sa public. Amo na kung may krimen, nagtawag lang social media, kaya laluhin na police balbal, kaya yung white mo kudra, di ba? At syempre ay namatian na si Familyaran ang chairman sang City Advisory Council. Sakto man nato nagsundale mo kung may crime o papriskon. Kung may ara sang na-filean kaso, papriskon. Kung nasolve ang kaso, papriskon. Tiga presyum to ng tao niya nga way gigiho polista. Even ang katapos ang media, daw man tayo ideya. Kay kung ito manawag, daway man. Dapat may effort kay kita. So muna ka, Action Braya, ang isa sa mga may punto man no, ang Vice Alcalde suggestion sa kapulisan, Action Braya. Pero at least pala, ang tao hindi mahadlok, Action Braya, kaya kaluluoy man ang kapulisan na-mention ni Vice, nga ginabalbal sila sa social Brian. Ang kabalo ka subong Shondale sa una, grabe pitik mga media kaangay sa aton abi nga sa mainstream abi. Daw okay pa na pero subong niya nagabalbal sila ya mga ultimo nga sibilyan sa social media diraya yawan gid sila Shondale da. Correct, Action Bray. Kaya bisan sino mayara na sang say, no? Mayara na sang say sa mga issues din sa syudad. Yes. Kita ganiya nga nagapungko sa mikropono kag lehitimo kita may mga pagkontrol pa kita gani Shondale mo. May mga limitation kita kung din ang kita dapat yang i-criticize or to mahatag ta suggestions or opinion gikan sa aton kagalingon. Pero ang sibilyan gani makakritisar sa ila below the belt na yaway niya gapangilala Action Dale ya. Wala untaton baga kag wala preno. Kag kuan pa na daya daw ka sarcastic man na hikay gibla ka tama nga paghanot sa kapulisan sa social media blaw. So mayo na nga ma-take note man sang kapulisan ining suggest sang Vice Alcalde sang siyudad sa Bacolod. Kaagi ni si Vice na kuan guro ay Committee on Police Matters no? Bisan way pagani ano? Mutlasyon Bray, kay sa City Advisory Council di ang kalabanan dira niya nga mga kaupdanan, mga law enforcement agencies man Action Brian, possibly na istoryahan naman kag na-relay naman ni Familyaran ang ining maayong suggestion sa aton sa nga kapulisan. Sige, kuan tani reaction mading BCPO man kung anong pag-accept nila sa sining suggestion abing Action Bray. So, katapusan nga balita sa City Hall regarding COVID-19, may gin-announce si Dr. Chris Sorongon nga may gina-establish sa Corona nga state-of-the-art nga cold storage ang Bacolod City centralized Action Bray kag diri iga-store ang madamo nga supply sa COVID-19 vaccine no kung madumduman 600,000 nga doses ng AstraZeneca vaccine sa ang gin-order sa Bacolod City pero according kay Dr. Chris maka-accommodate ni Action Bray ang gina-establish nga cold room 2 million nga doses sang COVID-19 vaccines. Pamati natin si Dr. Chris Sorongon. Doc? Nang kailangan ko na lang ng resolution. Ang atong sumbungan nila obra sa kung temporary centralized cold rooms mga set up sa Bacolod City. We're expecting na by the end of this month we will be showcasing to you the state-of-the-art naton centralized cold room that is capable of housing at least 2 million doses of AstraZeneca, which we're expecting ang 650,000 doses na maabot nga pre-order sa city government sa Bacolod.
Siyempre, si Dr. Chris Rongon sa Bacolod Emergency Operations Center. Dapat di man na preparahan kayo kadamo ni aksyon. Hindi man na guro tingob aksyon dale, no? Sa action, Brian, mo tamalay Dr. Chris, it's either subong nga bulan sang March or April, pahibaloon sila sang AstraZeneca kung when mag-abot ang initial batch sang bakuna nga gina-order sang syudad action, Brian. So, by batch action, Brian, kag wala pa sila sang exact gid or patod gapat sa kung sa nagid mag-abot ang ginbakala nga bakuna. Sige. Update ka ba itagikan sa Bacolod City Government Center ang Action Neo? Action, Dave Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa syudad sang Bacolod, kompleto nga mga detalye. Action Firing Line. Maayo to nga suggestion, ano? Kabay pang himuon mo na sa aton sining Bacolod City Police Office. Ang ina nga suggestion, gali kay paano ka man magpapriskon tod kung why man sang may natabo nga mga kuan abi filing of cases tingin police naton kung kaysa may kabudlayan gidman na suliton ta diri ang kabudlayan sang police una saksi Action Firing Line. ebidensya o kung ano dira nga mga pagkabutang abi nga pwede mo itudlo ang isa ka tawo nga motong suspect sang krimen. Action Firing Line. Kaya mo nang bulobudlay dira kung wala gid man update kundi dapat pa-priskon man gyapon ano ti way kita update to amo ning sitwasyon. Muni mo na. Ati, sige. Kabay pa nga nakalabot na sa Igtaw Lupangod sa aton sini pinuno diri sa Bacolod City Police Office. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Dan De Los Santos, Manjo Arnijo. Good evening, Exobray. Kay Nanay Belen, salawat liwata, no? Vanessa Mayo, good snowy morning from here sa Rochester, Minnesota. Gadula siya. Hindi na to. Pag-greet lang to my two nieces, si Cheng Alvarez kag si Zarina Mar Charity. Happy birthday dito sa New Zealand. Thanks, God bless. Salamat. Si Cristia Rivaloman, ara Action Brian, monitor lang kami sa gym sang Valladolid. Tamiyaw ko happy birthday kay Tessie Galon Alabi. Salamat. Piper Persley, diin ang mas delikado sa NGC nga sari-sari ang tao o sa kalanaan. How pila lang ang tao, ang pamilya nga galagaw, hindi pwede gani ka uyatay kay ara da sa virus. Kag sa kalanaan may ara to kwan. May ara sang backtrack sa NGC, waigid backtrack. Nalipat pa ko, ginamagmuno na ba, no? Sherlyn Di Guzman, good evening, Exombray. Sorry, bago lang ko kay FB, kay wala signal wifi. Good evening, landa sa mga family Fermo, Guzon, Kwakong, kag Di Guzman, family Barangay Stefania. Sige. Piper Persley, Exombray, kung waay reklamo, waay sila aksyon. Anay may nagreklamo, dasig sila mag-aksyon. Sang Sunday, di merise ang taho why distancing, face mask, face shield. Isus everyday. Manjo Arnijo naga-monitor man, Elisa Iligan. Thank you, gid sila Carlota. Rimar Hicano Haliasgo, okay, la Castellana. Sige, ang iban karon na, pagbalik ta.
Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:56. Ginaendorso ginaton sa inyo ang salamat gid Sir Dennis, no? Subong adlaw galing pagbalik sang tatlo ka mga nasuspender nga mga kapitan diri sa Bacolod kag Sumungman probinsya sang Negros Occidental. Pabwasanta ni sila. Kaya pa magkaisa sa pag-iingat, isa sa ating dasal, laging nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. Wala kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpangalaga dopod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Henry Spulgar, Action El Ray Dotilio sa aton sa nga IT expert, Action Ann Defensor aton partner man subong nga gabi. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Marlon Heravia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.